Ilonggo Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air! Maayong adlaw mga kasimanwa. Bantayin ninyo kada Martes alas 10:30 tubtob alas 11 sang aga ang aton programa Ilonggo Cops on Air nga magadulong sang balita, informasyon kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops diri sa Radyo Ugyon 106.7 FM. Madamo gid niyo salamat. Good morning. Welcome na sa aton nga programa Ilonggo Cops on Air. Diri sa Radyo Ugyon Santa Barbara. Yan kita subong sa adlaw nga Martes, no? Oktubre 17, tuig 2023. Sa ngalan sa aton Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo, at sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo, upo ninyo sa subong aga ang inyong mga Ilonggo Cop. Ako si Police Corporal Erin Magarso. Ako naman si Police Corporal Vicente Blusa Jr. Kakaton nga pagkadalon sa inyo sa subong aga mga balita impormasyon gikan diri sa probinsya sa Iloilo. Yes, bari isa ka man yan ang aga sa tanan naton diri ang mga kuturan, of course no, sa tanan nga mga taga Santa Barbara, no, pamuluyo sa Santa Barbara. Kaga ginagreet ginaton diri ang happy morning gid ang aton nga Regional Director Police Brigadier General Sidney Villaflor. Of course ang aton nga our very own no, Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo, kagang iya man nga ayon ang advisors ang Officers Ladies Club kay Mama Lynn Grace Galas Palomo. Good morning gid. Sa tanan naton nga mga live viewers no diri sa aton nga mga official Facebook pages, isagit ko man namin nga aga sa aton tanan-tanan. Pwede ka mo kabadangan sa inyo sini nga mga greetings kag mga shoutouts no while ongoing aton sini nga program sa subong aga. Yes, kag sa tanan nga nagaselebrar sang ila nga kadawa no, happy birthday gid no sa inyo tanan. Kag please no, celebrate lang kita sa may pag ano man no, ma-control lang naton. Kay no hindi kay malikawan ang drinking session sa tradisyon no, sa aton mga Pinoy na once may mga okasyon kita mainom gid kita. So please hagan-hagan lang kag sa aton mga kutoran dira. God bless gid sa tanan. Kag hoping no, kag God wishing you more birthdays to come. Kag subong man no, sa tanan naton nga mga Ilonggo Cops diri sa probinsya sa Iloilo, alin sa 1st district no hasta sa 5th district sa Iloilo, isagit man namin nga aga sa aton tanan. Kag subong man sa duwa naton ka mga mobile forces no dira sa Banuasang Tigbawan kag Sara, sa 1st IPMFC no dira sa Tigbawan kag 2nd IPMFC dira sa Banuasang Sara, Iloilo. Kag ini man paglipatan aton sini nga programa no kada Lunes tugtog Biyernes, Lunes, Miyerkules, Huwebes ug Biyernes ang kape kag balita. Alas 11 na sang aga no tugtog alas 12 sang utto kada adlaw no basta weekdays lang. Yes, kay sa aton nga mga topiko sa subong aga no nga pagdiskusyonan, of course ang aton nga weekly operational accomplishment no sa Iloilo Police Provincial Office nga ginrender man no sa mga aton nga mga field units, ang aton nga mga municipal police stations. Kag subong man aton man nga pagaistoryahan karon no schedule activity naton sa subong nga weekend. Dira sa Banuasang or sa syudad sang Pasig no, sa Pasig City, dira kita sa City Mall no. Sumabot sini nga Sabado no aton nga Project Hakos o na tagan atensyon aton nga kabataan ulikdan kag suportahan. Yes, kag sa siniman nga Domingo no pag next day ko October 21 ang aton nga Project Hakos, then pag October 22 next day Sunday na nga adlaw maghiwat kita or launch kita naman no sa aton nga activity ang Bida Tour de Iloilo. Ang Bida Tour de Iloilo no diri sa 2nd district naman no diri sa probinsya sang Iloilo kag mag-umpisa aton nga program no diri sa Banuasang Santa Barbara.
Yes, going to Leon na ba din, no? Municipality of Leon. So muna no ang aton nga advocacy campaign duha na dira kagaton pagdesisyon na sa hindi madugay. At sa man, kung man yung buong kita karoon, magkata kita sa mga bilangan mga reminder sa sining bilangan ng Ikadlaw. Why na duwa kasi mana is election day na. Yes, isa na lang kadlaw, campaign period na. Oo. So, excited na. Halos tanan-tanan, no? By October 19 sa Webes is mag-umpisa na ang kampanya na no, sa barangay. Yes, by the way, good morning gid no sa CEO man sang Radyo Ugyon, ang aton diri pinalangga nga mayor, halangdon nga mayor no sang Santa Barbara, Iloilo, Honorable Dennis Superficial. Sir, good morning gid kag sa aton nga station manager dira no, kay Sir Buboy Socaldito pag naga-assist gid subong diri sa aton ang aton nga technician, kay Sir Genesis. Good morning gid sir. Thank you so much gid sa pag-assist diri sa aton. Yes, thank you so much no, sa management staff no sang Radyo Ugyon Santa Barbara. Kasi pa rin mapadayan man kita no, sa aton nga or sa inyong mga radio station dira no, or sa inyong mga radio sets rather no. Yes. Sa 106.7 FM no, DYS no. Yan nyo lang dira nga tuning in lang kamo dira no, kagsamtan na kamo ng tao kamo diri sa aton sining Facebook live naman no. Samtang nagpamati lang kamo sa radio nyo dira, pili kamo kakuha sa inyo dira nga mga kape dira no. Samtang nagpamati sa aton nga programa. Yes, kaga good morning man dira no kay Mama Bimbim Sampel kag kay Mama Zoila Cordero. Thank you so much ma'am. Kaga good morning man no, happy Tuesday morning sa aton nga mga no, sa tindahan no. Kay Market Day diri sa Subong Market no, Day diri sa Subong. sa Santa Barbara no. So isa kit man naming aga sa aton sini nga mga market vendors no dira sa aton nga Santa Barbara Public Market. Yes, kag lastly good morning gid sa liwat sa aton dira nga umpisa sa aton mga kadagatan no, sa aton dira nga mga tanan nga mga isda, padulong sa aton nga mga kaumahan, sa aton dira nga mga mamumugon. Good morning dira sa inyo tanan. Sa aton nga mga big fans o mga followers naton no diri sa mga official Facebook pages naton, ina-invite naman kamo no nga i-follow and like ang aton sining mga official Facebook pages. Kag pwede nung ginaging nyo kikita no nga kung pwede share man ninyo no ang aton sining vlog entry kasi ning BSKE 2023 vlogging competition no. Entry number 5 kita Yes, no. entry number 5 kita sa Police Regional Office 6 nga Facebook page. Kung pwede no i-heart ninyo dira ang inyo sining reaction. Yes. Pwede ka mo ka-post positive comments. Yes, please support gid no aton diri nga mga programa kag hindi na kita magpadugay ba din no sa aton naman nga weekly operational accomplishment sa subong nga semana period covered naton from October 9 to 15 2023. So ang aton diri nga nagapanguna ang aton nga intensified campaign against wanted person. So mayara na kita nga natigayon nga aresto sa aton nga other wanted person nga 16 kabilog kag ang 16 kabilog ang aton nga most wanted person kag ang aton nga other wanted person nakamera kita nakaladakpan nga 37 tanan nga mga persona. Kag siyempre no sa aton sini nga kampanya kontra illegal nga droga nga which is nga mo ni subong ang Medyo mainit-init. mainit no kag madamo aton sini nga accomplishment when it comes sa intensified campaign naton against illegal drugs. Sa kampanya naton sa illegal drugs no nga gikan sa 12 naton operasyon sa subong lang gid nga semana no sa October 9 sa sang 15 pito lang man inakadlaw no 7 days aton sining operational or aton sining operation mera kita na natigayon sining maristo no nga 12 tanan ka mga persona kaya ni sila no napasakana sang nagkakaikaw sining nga kaso. Yes, kag sa ato naman nga illegal gambling. So mayara kita tanan natigayon nga maaresto nga 22 tanan ka mga persona. So idi nakaladak pa naton sa nagkasari-sari man niya nga illegal nga sugal no, like mga bukis, mga cards dira kag iba ni mga tumbo kag iban pauwak sang manok no, mo ni nakaladak pa naton. So all in all may 22 kita nga nakaladak pa umpisa Oktubre 9 tubtob 15 sa subong nga semana. Dahil sa kampanya naman naton na kontra illegal quarry at sa pag-implement nato no, sa Provincial Ordinance 2017-145 12 naman or rather no 11 ang aton sa tigayon sining madakop.
12 or 11 man sini ka mga truck no ato na tigayon sini nga may impound. Tapos yung mga violation nila yung mga wala sang delivery receipt or iban mga tampered kag mga filled out no. Yes. Yung mga entries no sa ila sini nga delivery receipt. So wala kit sang ano dire no sang luwas dira ang aton sini nga mga naga-illegal nga nag-operate sang ila sini nga mga quarry operation. Yes, kaga next no mo ato naman nga intensified campaign against loose firearm no on ining in connection sa ato naman nga uplantikal o kung tukhang kontra mas lutang sumera kita tanan tatlo no ka mga persona nga natigayon nga maristo sang nagligad nga semana. So period govern na to para sa information sa tanan from October 9 to 15 na 2023. So mo yato no aton sini nga mga operational accomplishments kag siyempre no sa subong nga semana sang umpisa lang sang tinigdan sini nga Lunes hasta sang Domingo nga adlaw gikan sa 86 naton katanan-tanan nga mga operasyon no sa intensified campaign naton 101 ka mga persona ang nitigayon sini nga maaresto kag napasakana sang nakaligo sini nga mga kaso. Yes, congratulations gid no sa tanan-tanan nato no nga mga Congrats gid. Yes, tatanan nato nga mga police stations no nga nag-render gid sang ila sini nga accomplishment umpisa Oktubre 9 to 15 last week. Congratulations gid sa tanan. Aton nga Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomono nagapalabot gino sang panginbulahan no sa aton sining may lookups sa tanan nga mga successful operations naton sa subong nga semana. And of course, nagpasalamat man kita sa suporta no sa komunidad sa aton sining nga mga intensified campaign. Kaya hindi mga successful ngayon nga mga operasyon no without the support man no, sa mga komunidad naton ilabi na gid sa mga individual nga nagapadangat sang ila sini nga mga impormasyon dira simple tips sa mga information sa po nga mabulig no sa aton sini nga mga successful operations. Yes, kaga please no suportahan gid naton kag ikondinar gid naton no ang aton sining illegal nga droga no ang aton intensified campaign against illegal drugs no nagahinyo gid ang aton nga provincial director nga please no kung kamo dira may nabaluan nga mga kauturan naton nga naga-obra no sa mga illegal nga aktibidades most especially sa sining intensified campaign naton against illegal drugs kay hindi niluglaw nga issue please report no sa pinakamalapit naton nga mga police station para nga maaksyonan naton dayon no kabudlay nga ang aton sining nga mga kabataan aton nga mga uling tubo maapektuhan sa sining illegal nga droga ang aton nga mga pamuluyo dira kag damo gid no nga pamilya ang magkalaguba. Kag always aton nga ginaliwat-liwat nga sa mga kabataan dira nung nagapamati sa aton sa subong aga ano kapatid sa aton sini nga programa no nga hindi kita naton pag kuan ano nga magtilaw-tilaw sang sini nga bisyo no nga bagid kay sira labi gid sa paggamit sang illegal nga droga kay bayigid sa maayo sining madulot no sa aton sining kalawasan no kag subong man makapagubagid sa aton sining potoro. Kag sa mga ginikanan man dira no napatuntag pa mo dira no sa pagmonitor sa inyo sa mga kabataan. Kabanigid no kung sino lang ila sining mga barkada dira no kung sino mga individual nga ila sining makaupod pirmi so dapat bantayan nato nina. Kay inyo ina responsibilidad no bilang ginikanan mag-monitor sa inyo sa mga kabataan no sa mga whereabouts sa mga affiliations kag subong man sa mga engagements sa inyo sining mga kabataan. Yes, sumuna gani ba din no nga ang ginikanan gid mismo ang nakabalo sang kinaiyaman sang ila mismo nga kabataan kay tungod siyempre dira sa ila nagalin dira nila gin mold no kaya mo ning tawag nila nga education begins at home no kung paano naton gin mold gin padako ang aton nga mga kabataan. So please amo na gani on top gid kita dira para nga ma-monitor naton gid anytime no ang aton nga kabataan regarding sa ilang mga whereabouts dira kung sino mga barkada or kung mga abya nila nga ilagi na sundan no sa matagadlaw nila nga pagpangabuhi dira. Aton sining oras alas 10:31 na sa aga. So sa aton basi may mga greetings na kita draban. Yes, so sa ako to nag-fluctuate gid sa ako nang ano bad kasi meron dira sa ako nang tawag ta dira. Okay. So sa aton sining mga live viewers sa mga aga pwede ka magpadangat sa inyo sining mga greetings kag mga pwede man ka mag-participate no sa mga issues nga ginatagol naton diri sa aton nga programa Ilonggo Caps on Air. So, Yes. comment no sa aton sining mga
meron kita greetings man. Okay, meron kita greetings din no kay Mama Geraldine Pato sa Magbanwa. Good morning. Thank you so much kay Ma'am no aton dira mga kupod sa aton nga office man sa PIO office kay Ma'am Karen Alviaresano, kay Corporal Richie Mihaudjan, kay Sir Edward Hitchanova, pag kay Police Master Sergeant Jerome Alvena. Good morning dira sa inyo tanan. Yeah. Pag kay Sir Babarikan no. Good morning sirs. Thank you so much gid for watching. Kaga siyempre no, good morning man sa aton sining Pikado family no, sa pagpanguna sa aton nga Chief Pikado no, Chief Provincial Community Affairs Development Unit, Police Lieutenant Colonel Jojo Tabalo. Yes. Of course, aton sa ining mapisan nga Assistant Chief Police Captain Ryan Somorlians. Kasama sunod naton sining topic no sa Subongagan. Regarding naman sa aton sining scheduled activities no, sa Subong nga weekends sa Sabado no, una kita no sa Sabado. Yes. Siyudad sang Pasig no, dira sa Pasig City Mall. May pagiwaton kita ang launching no sang Project Akos dira sa siyudad sang Pasig. Yes, particularly. Project Akos ginatawag naton nga tagan atensyon kabataan aton nilikdan kag suportahan. Yes, no, ini initiative gid sang ato na Iloilo Police Provincial Office through no sa tiayon man sa ato Provincial Director kay Mama Lynn Grace Galas Palomo. So ini pa project akos naton is ginatagaan gid naton emphasis, ginatagaan gid naton importansya ang aton nga mga kabataan nga may mga special needs no. Kagaya hindi lang sa sini nga programa naton or pag-launch sa sini not of course ang mga benefits diri ang aton mga children with special needs kundi as well as ang aton nga mga parents no, kay orient dira sila kung paano nato ni handle, kung paano nato ni treat no ang aton dira nga mga children with special needs, that they may feel no nga they are part of the community. Pag hindi nila lawg no aton sini nga mga children with special needs is wala kita nag-expect no nga giban sini talented gali. Kaga siyempre no sa sining paglunsar sa Project Akos dira sa siyudad sang Pasig sumabot sining Sabado is ika third nato na ini launching no outside sa aton sining provincial headquarters. Kami ni nga ginakabugusan gino sa aton nga mga sponsors and mga partnered agencies. Yes. Nakapanguna gid dira ang aton sining West Visayas State University Hospital. Sa pamuna dira ni Dr. Hilito III. Kaga sa pagpanikasogman no sang ila sining hospital administrator kay Mama Dr. Belen Gabo Carion. Yes, kaga aton man nga no ba no, very supportive man ang aton nga Provincial Social Welfare and Development Office no. Sa pagpanguna dira ni Mama Sara Barayoga kaga ang focal person no kay Mama Rara Ganson. Thank you so much gid. And of course, under sa pagdumalahan no, sa aton sining Provincial Governor, Governor Arthur Toto Defensor Jr. Nakaupod man sa sining proyekto no ang isa mas sponsor naton ang Life Extension Philippines no sa papuna dira ni sang ila sining CEO. Yes. Sir Jonathan Granada. Yes, kagang aton man nga more power no, hindi man magpuli ang more power kagang aton naman nga Robinson's Place Pabia headed by Miss Diane Herrera. Siyempre kaupod man nato ng Officers Ladies Club no sa Iloilo Police Provincial Office. Through man sa ila sining president no sa kay Dr. Jeanette Sinieres. And with ila sining advisor man no si kay Mama Mrs. Lynn Grace Galas Palomo. Yes. Yes, kaga masunod no, sa aton pagini mga sponsors, hindi man mapuli ang aton nga Golden Salakot no Eagles Club, Northern Iloilo chapter. Thank you so much man no, sa pag-support kaga of course ang RLS Crescent Builders Corporation by Mr. Rami Sotelo. At subong man ang Lions Club no, good luck no. Lions Club good luck ginapakunaan kita ni Sir Helvison no, Mr. Helvison. Yes, Rex Helvison. Yes. Dagang iban pag naton sining mga partners like Iloilo Sir Optimist or Sir Optimist International Iloilo. Yes. In part man sa sining project nato no, ang Project Akos. Sa pamumuno dira ni Dr. Laila De La Liana. And of course, through man sila sining Public Information Officer at the same time spokesperson man sa Sir Optimist International Iloilo, si Miss Rara Ganzon. Yes. Kagupod man nato ng mga local government unit no sang
siyempre makabanwanan nga nagyanan nato no, ang banwa sang Balasan giduna kita dito no, and then ang banwa sang Ahoy nagsusubong couple man nato ng local government unit sang Pasig City, Iloilo. Yes, kaga also one of our sponsor manang aton nga Upslay Iloilo. Which is mga kita dito sa kang mga free consultations and check-up, no? Yes. Through man sa mga doctors nga mga kaupod naton sa sining activities sa mga boss sining nga Sabado no dara sa City Mall, Pasig City. Yes, kag hindi lang na ba no, may mga gift giving pa kita sa aton sining nga mga kabataan. Oo, kag may ginapangatag man kita nga mga siyempre hindi naman dula dira mga food packs. Kag siyempre mga luto na Oo. pagkaon ano, may food packs nga mga ropa no or mangilaw pa pero may harapan kita nga mga foods na nangodaan no. Ready to eat na siyempre kag may mga prutas man nga panagtangaton sin mga sponsors and mga partners sa sining activity. Kag present man dra ba din ang may ara kita optometrist no. Ang mga pan-check up sa mga mata. Nagapang-check up sa aton sining mga beneficiaries. Kag siyempre mga guardians man no, sa sining mga kabataan. Of course may dental pagid kita no sa aton no sa aton mga children with special needs dira nga may mga problema sa ilaman nga mga unto. So ara may mga dentist man kita. Kag siyempre no magapangatag man sa mga multivitamins no ang Life Extension Philippines kag mga other sponsors pagid naton sa sining activity. Kada siyempre mga salamatan man aton in advance aton sining mga ano dra no magabulig sa sining activity local government units ang Pasig of course kagsubong man ang City Mall, Pasig City. Yes, amo na no bantayan ginaton sa adlaw nga Sabado no dira sa Pasig City. No, particularly dira sa City Mall Pasig. No, sa aton dira mga pamuluyo please no kadto lang mo dira kay ang aton dira ang mga beneficiaries ang inyong mga children with special needs is maka-avail man no sa sining mga ano no mga kayuhan no sa aton sining mga doktor dira nga siyempre libre ni ba di mo no para sa benepisyo sa aton dira nga mga kabataan. So, okay, try kita sa mga boss sining nga Sabado kag siyempre makita nyo man sa aton sining live coverage no i-live nato ni na sa mga boss sining nga Sabado October 21, 2022 diri sa aton man nga official Facebook pages. By the way, good morning Indra kay Ma'am Rosa Moscardon. Yes, good morning ma'am. Watching sa dira sa Banwa sang Kabatuan. Thank you so much for watching. Kasubong man, good morning man kay Sir Marvin Brasileño. God bless us all troops, no? Thank you so much, kid. Thank you so much, sir. Good morning liwatan kay Ma'am Karen Alvia Rizano. Yes, ma'am. Thank you so much. Kasubong man, good morning man sa kay Ma'am kay Sir Sairi Laudato. No, good morning. Yes, sir. Kalino Good morning. MPS is watching. Thank you so much, kid. Yes, thank you so much, kid. Yes, no, kaga sa mga dugang pa ninyo dira nga comment or pa-shoutout ninyo, please comment lang muna sa aton nga comment section para nga ma-acknowledge nato ng inyo nga pa-shoutout no sa inyo dira mga loved ones or basi may mga anniversary kamo dira year ang minute sari tanan second sari no nga i-greet ninyo kag most especially naton dira nga mga kauturan nga nagaselebrar subong sa ila kadlawan nga ipag-greet ninyo, please comment lang mo sa aton nga comment section. Yes. Sa tanan na riwat sila sa nga birthday no, happy birthday gid no. Sa subong is timing gini kaya siyempre sweldo na kapon. Or sang nagligan sini nga adlaw so timing gid kunan siya Yes. aton sini nga mga birthday sa subong nga adlaw. Yes, luto bihon dayon Para long live. long live. Laba lutoon. Tanan nga na ba? Oo. Yes, kaga next naton ba nga taon na topiko ang sa aton ni man nga activity this coming Sunday, no? May ara kita nga Bida Tour de Iloilo. Yes, ang Bida Tour de Iloilo naton diri sa 2nd District pagibato na sa mabot sining Domingo nga adlaw. Yes, from the municipality of Santa Barbara going to municipality of Leon, Iloilo. So, calling attention no sa nga tanan sining mga motorcycle enthusiast nato no diri sa 2nd District. Yes. Ilabi na gid sa mga kabanwahanan nga nasakupan no sang 2nd District diri sa probinsya sang Iloilo. Lakit na diri siyempre no diri Santa Barbara. Yes, mga motorista naton diri sa Santa Barbara, mga bike enthusiast naton. Yes, ako kamo nang participate kamo no kay ini intensified campaign naton ini against illegal drugs.
So wala ni limit pa din no ang kada ano sa motor na ini nga mga ano to sa motor mga drag kung anong gagmay pwede ka participate sa aton Yes. sining ride no sa mabot sining Domingo. Yes, provided ba de may ara gid kita nga mga kompleto no, may mga protective gears kita, helmet no para nga in case gid man niya nga matumba ka dira o magsimplang kita, safety kita no. Hindi kita mapatal dira, hindi matama ng damage sa aton. Kag siyempre nang ini nga tinutuyo sa aton sining Vida Tour de Iloilo. Una darang kampanya nato na gud nga makalikaw kita tanan or gina-encourage kinato ng aton nga mga pumuluyo. Or gina-challenge kinaton pumuluyo naton nga suportahan no aton sining nga campaign against illegal drugs. Yes. Boy nato na aton nga attention dira no nga mag-engage pa dira sa illegal drugs. Which is nga way gid sumana nami nga may dulot no sa aton sining nga ikayong lawas kag suburman sa aton sining nga komunidad. Yes, no, kagay ni ang tema no sa aton nga Vida Tour de Iloilo, ang Ride for a Drug-Free and Cleaner Iloilo. So, ang ginatawag ni sa nga Ride for a Drug-Free and Cleaner Iloilo because nga tinutuyo nato no nga ini nga ride aside nga sa information dissemination nato ng likawan no ang illegal drugs. Nagaano man kita no sa mga motorista nga dapat clean rider no. When we say clean rider, ang imo sini nga mga documents and mga licenses mo dira is updated and complete. Yes. Kag of course no nga kung mag-ride dapat no nga kompleto nga ton sini nga mga protective gears. Kag proper attire dapat kita no kung nagabiyahe kita. Aside nga makaprotekta rin na sa aton sini nga safety no sa aton sini nga lawas is why pa kita hindi pa kita maka-commit sa mga violation. Which is nga dalag ko ang mga penalty no sa subong nga mga violations na once ka madakpan ka mo. Yes, no, kaga ginabawal gid no kung hindi ka mo dar kompleto sa inyong mga protective gears, so wala gina naton gina-allowed no kay please ang ini ang aton diri nga announcement or aton nga information dissemination, so hindi nila para sa aton, para gini sa inyo no nga mga riders, kay para niya sa inyo nga safety kay kamuyang masakay dira sa inyo paborito nga mga motorsiklo. So bantayan nyo yan no, sa mabot sining Domingo kay live man nato na sa aton sining program or sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. Probably no magatayap man kita dire or maga-cross live man kita with the radyo Ogyo no DYS 106.7 FM. Yes, so muna ang aton nga Vida Tour de Iloilo, ang duha naton ka advocacy campaign, ang Ride Against Illegal Drugs and Cleaner Iloilo no kay may clean up drive kita didto man niya pag-abot sa Banwasang Leon, Iloilo. So ining Vida Tour de Iloilo or ginatawag naton nga Vida no buhay ingatan Drogay Ayawan. Isa ni sa inline na sang project no sang Department of the Interior and local government naton no nga DLG ang Vida no. Which is ang Iloilo Police Provincial Office crafted the program no or the project nga Vida Tour de Iloilo. Ride for a drug-free and cleaner Iloilo. Good morning Indra kay Ma'am Serena Joso no. Yes, ang aton nga pag-PTD. Papisa naton sining advisory group vice chairman. Yes, ma'am. Good morning, good. Kag sa aton sining Ilocos Ride Against Illegal Drugs ngini no ining Vida Tour de Iloilo sumabot sining Domingo October 22. Aton sining ruta no magumpisa by the way no aton sining program magumpisa no diri sa Banwasang Santa Barbara. Santa Barbara Covered Gym no alas 5 pa lang sa ngaga sumabot sining Domingo. Kagang aton sining ruta magalabay na sa pagadto kita Leon no. Dito sa Banwasang Santa Barbara magakadto kita dira or maga-ride kita in caravan pagadto sa Banwasang Leon Iloilo. Yes, nga aton nga programa ko bisa diri na siyempre may mga dinapit kita mga bisita no gikan sa Department of the Interior and Local Government. And of course invited gid ang aton sining municipal mayor diri sa Banwasang Santa Barbara kag pagabot sa Leon dito man ang aton sining may another short program kita dito. So bantayan nyo na no kay i-cover nato nina live. Yes, mind you no for the information sang tanan, so para gid din sa tanan no open ini no provided kompleto kita sa papeles kag kompleto kita sa helmet kag mga protective gears. Then oras sa Pilipinas no alas 10:46 na sa subong nga aga. So bantayan nyo sumabot sining Domingo no ang aton sining Vida Tour de Iloilo. Kagay na by the way no ang aton sining Vida Tour de Iloilo
ikano na ni nato no, ika second round na nato nga paglibot Yes. sa by district no, which is nga natapos ng mga bike no before is bike ang ginagamit naton. So this time no, mga motorsiklo na naman. Yes, kumbaga level up, no? Nag-innovate kita. Oo. Kaga siyempre naglayo-layo ang aton sini nga ruta. Kaga speaking of second round na naman, ang una nato no sa September 30 no dito sa first district sa Iloilo. Nakumpisa nga itong programa dira sa Banwasang Igbaras. And then nagtapos kita dito sa Banwasang San Joaquin Iloilo. Which is nga nangin successful man nga nasabit sining activity. May masobra or more or less no 4,000 or 400 rather no aton sining mga participants kung mga motorcyclist enthusiasts na nag-participate sa aton sining Bida Tour de Iloilo dito sa first district no sa Igbaras and San Joaquin. Yes, muna no. Thank you so much Gid no sa mga nag-participate sa una naton nga una naton nga pag-umpisa naman sa sining motorcycle ride naton sa sining aton nga Bida Tour de Iloilo sa tanan nga nag-participate sa mga motorcycle club no. Thank you so much Gid. Kag sa dito sa first district no pagpost ini sa mga 8 ka mga kabanuhanan. And then sa second district sa first district is 7 municipalities no. Banwasang San Joaquin, Tigbawan, Gimbal, Miagao, Tigbawan, Oton, Tubungan, and Igbaras no. Yes. Oton no mo ng mga kabanuhanan sa first district. And then this time no sa second district is 8 ka mga banwa no ang pampost diri sa second district. Siyempre una na dira ang Banwasang Alimudyan no, and then Leon, San Miguel, Santa Barbara, Pavia, Saraga, Leganes, New Lucena, and New Lucena. So mo ni mga kabanuanan no composed of second district. So sa mga motorcycle enthusiasts dira no pwede ka mo ka-contact no sa pinapalapit nga police station dira sa inyo sining lugar. Kung sa di man kamo no or pwede man kamo katawag sa aton sining mga hotlines no. Kaya meron na kita mga establish ang mga hotlines no, sa mga tagsa-tagsa sa inyong banwa. Pwede ka mo ka-coordinate no, kag maka-participate no, sa mabot natin sining Bida Tour de Iloilo sa mabot nga Domingo. Yes, muna no sa adlaw nga Domingo kilita na kita no kaupod kay Buddy Erwin no kay sagit to. Kay siyempre Domingo may ara man tay ang programa man. Siyempre medyo masako-sako makita sa aton nga Public Information Office. Kaupod sa aton nga Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. So sa mabot sining nga Domingo no, by the way no sa aton nga mga motorcycle enthusiasts dira, ilabi na gid sa mga motorcycle clubs no, pwede ka mo ka tingog dira no, maka-register no. Ang aton nga registration libre na no. Palista lang kamo sa ngalan nyo. Why na sang bayran no kundi pagtadaan pa kamo sang Clean Rider sticker no nga Bida Tour Clean Rider sticker. Kag may ceremonial no kita dira or diri no sa mabot sining nga Domingo dira sa aton nga covered gym diri sa Banwasang Santa Barbara. Yes, may program kita dire then pag-abot man dito sa Banwasang Leon, another program naman para naman sa aton nga clean up drive. So malawig-lawig ang aton sining nga ruta alin diri sa Banwasang Santa Barbara. Malabay kita dira sa Banwasang Pavia no. And tagos kita sa San Miguel and then Alimudyan and of course Leon no. Nga dito magatapos aton sining closing program. Makaiwan kita sa mga clean up drive. Kada probably no makalambot kita sa Bucari Leon. Wow. Oo, so Olayo na lang. Olayo na lang diretso na Total ato naman lang kamo dito. Oo. Pwede na kamo kakalit no sa mga kautoran nato na sa mga motorista naton nga mga auto dira na wala pa nakakadto sa Bucari Leon. Pwede ka mo ka-swing dito. Gusto niyo maglagaw-lagaw. So kung damo ko member sa inyo sining mga sa motorcycle club, pwede gid no. So as nga kompleto lang mo clean rider ka mo. Kompleto inyo sining mga dokumento kag yung mga protective gears no, kompleto man. Ay magatagaan ka mo sa Bida Tour clean sticker. So muna no sa aton sining nga mga basi may makilala ka mo dira nga luyag mag-participate, pwede nyo gi-inform nyo i-share lang aton sining nga mga posting dira kag subong man aton sining nga live program agon nga may baluan Manila no nga may patiguyonon kita nga Bida Tour de Iloilo sa mabot sining nga Domingo nga adlaw.
Yes, kag sa naton nga mga tagpalamati kag live viewers sa subong aga, please like and share no sa atong mga programs diri sa Radyo Ogyon kag sa aton man nga official FB page sa Iloilo Police Provincial Office para ma-inform no ang aton mga families, friends, relatives, most especially ang aton mga utod abroad no, mga OFW naton para nga updated sila no sa mga nagkalatabo, mga balita, informasyon nga nagakalatabo diri sa bugos nga probinsya sa ang Iloilo. Kag siyempre pagkatapos naton sang Vedator de Iloilo diri sa 2nd District, sa masunod sini nga bulan no, ano naman sa 3rd District naman kita. So atensyon naman dira no sa mga taga 3rd District, kag siyempre prepare naman dira sa 4th and 5th District. Kay libaw kung gusto nyo tani mag-join sa subong no, pwede man. Pero kung pwede nyo man maulat-ulat sa sunod sini nga binulan, niyara naman kita sa inyo sini nga mga Tagsa ka lugar. tagsa sini ka mga distrito. So sa 2nd District na ano, walo ka mga banwader eh. So kung may mga grupo-grupo kamo sa mga kabanwanan dira no nga mga riders, kag total weekend man eh no, Domingo ini nga adlaw. After nyo dira no, pwede ka mo ka preparar dira, and then pwede man ko kasimba paghapon ano. Kaya aga pa ning aton nga programa alas 5 sa aga, magahiwat ang kita sa opening program diri sa Banwa sa Santa Barbara. Yes, kay ano ginaya, for sure free gid ka mo sina kay siyempre pawayway man kita or makarelax kita sa mo sina nga tiyempo kasi medyo masako-sako kita every weekend sa aton dira mga kauturan. So muna ang time naton kumbaga family bonding naton no kung na aton kabataan dira no, hilig man sa mga motor kag siyempre legal age kag may license naman o mag-participate kita no kag ini aton gid nga kampanya para batuan ining illegal nga droga. Ang Vedator de Iloilo no, ang siyempre sa pagpanguna no sa aton nga Provincial Director Police Colonel Ronaldo P. Palomo, ini sa pagpanikasugman sa aton sining Provincial Community Affairs Development Unit Chief Police Lieutenant Colonel Jojo Tabalok. Of course ang aton sining mga command group no and provincial staff naton ma-maintain naton no kada bulan ang aton sining pag-iwat sa Vedator de Iloilo. Yes, oras sa Pilipinas, alas 10:53 na, subong aga. Kag sa masunod naton sining nga topiko, nakita kita sa mga pila ka mga reminders no, sa mga kay siyempre pila na lang kadlaw din no, eleksyon na. Buwas, ano na lang? buwas na lang ang last nga, hindi ka mo pwede kumbaga bawal gid ang premature campaigning, then Webes nga adlaw pwede na kita makaumpisa na sa pagpangampanya. So ara birahin nyo na kapang pagkampanya. Ay pagkasugod sa alas 12 sa Kasanagon, pwede na kamo ka-start ang pangampanya. Pero hindi naman pag-umpisahan Kasanagon pa lang no, kay basi masalan ka mga kabataan. Alas 12 pa lang sa Kasanagon kapag pangampanya na kamo. Sulod-tulod yung magagawa magsanag-sanag man no. Kay start sa campaigning period natin is October 19 no hasta sa 28. Yes. So sa aton sining mga mga excited na, ang iba sila nag-advance na pangampanya nga which is ang iba nakasuhan na. Or napadala na sa show cause order no sa aton nga komisyon ng eleksyon sa antes ang campaign period. Ay diri sa probinsya sa Iloilo no, hindi magnubo sa 24 ang napadala sa show cause order. So this time no sa aton sining mga barangay aspirants dira sa Webes nung pag-uumpisa na ang aton sining campaign period. So, dapat rolig mata ka mo dira no. Pero kinaremind naton nga hindi ko mo kumpisa no alas 12 sa Kasanagon. Hindi ka mo ka-post no aga pa sa inyo sa mga social media account no, pwede na mo ka-post dira nga kamo nakapadalagan na or nakapapili sa mga barangay positions nato. Yes, at tanan nila nga group chat no, ipang sindi nyo na sila no, pag umpisa alas 12 gid punto pwede na. Oo. Kagasubong man sa aton sini nga mga mga aspirants naton dira nga nagapanalaga no alin sa punong barangay, sangguniang barangay no, and then sangguniang kabataan no. Mo na proper term dira no, hindi nagali barangay captain no kundi punong barangay. Term dira isa punong barangay and sangguniang kabataan, and sangguniang barangay naman sa mga barangay kagawad ng mga posisyon. Yes, kaga reminders kili no, ongoing kita subong sa aton nga Comelec Ganban no. Nagumpisa pa kita sa dong Agosto 28, so tubtob pa kita no sa Nobyembre 29. So bawal gid ang mga illegal dira nga mga armas luthang no, bawal gid ang pagbitbit kag most especially daan
wala kita sang license, no, wala kita sa papilis, ginabawal gid na kaga sa sinidaan nga election period is medyo madako-dako ang penalidad sini nga Comelec gun ban once nga madakpan kamo. So as of this moment, no, ang subong nga adlaw is 20 na ka mga persona ang natigayan sini nga madakop, no, sa aton sini mga checkpoints kag natigayan sini nga mga mapasakan sang kaso, no, nga involved sa sini nga pagbayular sa Omnibus Election Code nato, no, o kon Comelec gun ban. Diri lang nasa probinsya sang Iloilo, no, so hindi na naton pagdugangan pa antes mag-abot ang aton sini nga eleksyon. Yes, paano kita daron butuon, no, sa most especially, no, ini nga message para gid sa aton nga mga kandidato, no, paano kita daron butuon sa aton dira nga mga botante or sa aton dira nga mga naga-idolize sa aton kung kita gali mismo ya violator kita, no, ko iya na sa nga commission on election nga mga panugyan pero hindi pa naton masunod. So dira na nababalan kung ano ka nga klase sang leader. Kaga siyempre, no, sa sinimabot sining election sa October 30 sa next Monday na. So, tingin no naton nga malinong kag matawhay, no, hindi na kita hindi naton pagitrahan sa kung ano patira. Hindi na kita magpabida-bida pa, no, kaya naton sining bidator sa Domingo na ina. So, hindi na pag-election day pa. Sa election day hindi na ko pabida-bida pagod nga hindi na kamo kasuhan patira kag mareklamuhan. Kaga siyempre sa sining eleksyon, no, kinaingawin nato, no, ang tanan-tanan, no, nga observe nato na anuman ang mga protocols, no, and then kung anuman mga ginabawal sa Commission on Elections, ilaban sa mga aspirants, hindi naton paghimuon na. Yes, please, no, support gid, no, ang aton sini nga mga pagpanugyan halin sa aton nga Commission on Election para nga hindi na kita magbayular kag ginano ginyo gikimisinyo pinagi sa aton nga provincial director gid, panugyan sa aton provincial director nga ini dapat ang aton nga election is not only lang ang mga reminders, not only sa aton diri nga mga kandidato kundi sa aton gid nga tanan nga mga pamuluyo nga magkooperar, no, kay most especially mga supporters ni nagalinaway pa, no, sa sini nga mga kandidato ya kalmado lang kundi pa mga supporters mo pa tong gabi na isay. So please cooperate, no, para malinong matapos ini kag sige kung ang inyo dire nga kun ano si sulod sa inyo tagipuson sa inyo paminsaron amo na butuhan nyo. Kagay mo na tong eleksyon nga daw reunion na hindi kita magalay na ibot dira kay mo sa mga barangay is mga ano man sila mga magparentihanay, mga mag-relatives mo lang, no, kag magparentihan at pag isa nagakontranay sa sining mga posisyon sa mga barangay eleksyon luyag man nga mag-serbisyo, no, sa ila sining barangay. Pero kung luyag nato nga mag-serbisyo sa aton nga barangay, no, biskan hindi ka man magpadalagan dira, no. In any ways, no, there are so many ways nga pwede naton mahimo ang makabuli kita sa aton sininga komunidad ila pinigid sa aton sininga barangay, no. Kaya matutuod nga panerbisyo way ni sang kapalit nga designation, way ni sang nagapalit nga landera kundi kung ugos sa imo sinitira tagipusoon dira magbulik sa imo nga kasi Mario dira anytime, no, pwede mo gid mahimo as long as nga may kasarang kadara, no. Muna biban nagamara nga magpadalagan for the sake sa mga connection sa mga money pero wala gid sang mayo sining tinutuyo, no, sila sining barangay kundi ang iban nga imbes nga makabulik sila pa ang naga take opportunity, no, sa ila sining mga kabarangayan. So this time sa subong eleksyon, no, pagpili kita sa mga nagakarapat-dapat, no, mga right persons para sa mga posisyon sa aton sining barangay ila pangit, no, sa mga pagkapunong barangay or sa mga sangguniang barangay naton dira kag sa mga sangguniang kabataan nato, no. Which is ini sa mga sangguniang kabataan naman is para na yang nanamit ani mo butuon naton ning mga individual, no, nga may plano gid nga maayo para sa mga kabataan hindi nga magplano dira nga mag-engage ba siya sa mga bisyo dira, no. So bala nyo nang daan labi na gid ko mga may mga nagpapadalagan sa mga sangguniang kabataan dira, no, nga wala nyo nga dana dik butuhon nyo pa, no, to kundi hindi gid manami nga dira, no, hindi gid manami nga tinutuyo na sa aton sining nga mga barangay. Yes, no, isa lang mambal naton sa aton silbong nga mga tagpalamati, no, kag live viewers sa aton official FB page ang Iloilo Police Provincial Office, please, no, sa aton dira nga mapumuluyo vote wisely. Yo, oras sa Pilipinas, no, impunto alas 11 sa subong aga. Yes, kaga wala na kita sang oras ba din, no? Thank you so much kino sa inyo sining nga pupon sa aton sining nga programa, no. So kilitanay naman kita by next week, no. Halloween nagali next week, no. Halloween, no. So by the way, no, inyo sining nga mga
alagad no kasi maka ano man kita maka-augment pa kita no sa mga barangay elections. Yes. Kay magabukas na aton sini nga studio by tentatively no by next week. Pero we don't know yet no kung ano aton sini nga schedule nga fixed schedule gid. Depende lang no pero mag-inform kita early no sa aton sini nga mga programs naman. Ay by next week augmentation na naman sa election na so probably no by first ano pa lang no early days pa lang sa next week mag-augment na kita sa mga kabanwanan kag siyempre sa mga kabarangayan agod nga makabuli kita no sa pag-medinar no sa kalinong kag kataway no sa palabuton sining barangay and sa kunang kabataan election sa October 30 no next week. Thank you so much, Gid, sa inyo sining pagupod. No, by the way, ano pa kita, may mga viewers. Yes, ba din? Base may mga commenters kita dra. Mabasa na. Good morning, Gidra, kay Saki Kidat Pasin, no? Sa Yes. kontra droga terrorismo Pasin chapter is watching, you know. Yes, thank you so much, Gid. No? Ay, thank you so much, Gid. Subong man ang konsepsyon na MPS. Good morning, Gid. Yes, good morning. Aton nga ano dra mga mapisan nga pikad kay classmate Vigo kami subong man kay Mama Baby Jop. Baby Jop. Thank you so much, Gid. Sa pagpuna sa ila sining nga hipino da kay Police Major Samuel V. Pinosa. Yes, good morning, sir. Good morning, Mandra, kay Jan Yakin. Thank you so much for watching. Kagsubong man Yes, kay good morning. Mama Donalino. Good morning. Good morning, ma'am. San Joaquin MPS. Thank you so much, ma'am. Good morning, Mandra, kay classmate Jan Fred Kausing. Thank you so much, Gid. Yes, mate. Good morning. Good morning, Mandra, kay good morning kid sa San Rafaela MPS. Thank you so much, Gid, for watching. Yes, good morning. Thank you so much, Gid. Wala nang isang oras pa. Madamo salamat sa aton sining or maramong salamat sa inyo sing pupod sa aton nga programa. Nagapasalamat man kita no sa kalawan no, sa opportunity nga inatag sa local government unit sa Santa Barbara. Especially na gid kay Mayor na thank you so much gid kag management and staff no sa Radyo Ugyon Santa Barbara. DYS 106.7 FM. Yes, kilatan na naman kita sa masunod nga Martes, no? Same time, same station. Sa ngalan sa atong Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo, at sa ngalan sa atong Public Information Officer, at the same time spokesperson naton, Police Major Rolando Oranyo, opo ninyo sa subong agang inyong mga inukap. So, ko si Police Corporal Erin Magarso. Ako naman si Police Corporal Vicente Blusa Jr. Inyo, Masaligan. Ilonggo Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air! Maayong adlaw mga kasimanwa. Bantayin ninyo kada Martes alas 10:30 tugtog alas 11 sang aga ang aton programa Ilonggo Cops on Air na magadulong sang balita, impormasyon kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops diri sa Radyo Ugyon 106.7 FM. Madamo gid niya talaga. And then I sing along to the song and smile as it